K5 Pagkanselar sang klase o kun mga school activities. Ini ang isa lamang sa mga ginalantaw nga motibo sang Iloilo City Police Office o kun ICPO sa sunod-sunod nga mga bomb threats sa mga eskwelahan direya sa Siyudad sang Iloilo, mga ka-K5. Suno kay City Director Colonel Kim Ligada nga kalabanan sa nagakabaton sang bomb threat amo ang mga eskwelahan sa di nagakaapektuhan ang mga exam sa mga estudyante kag trabaho sa mga manunudlo. Wala man ginadula sang Kapulisan ang posibilidad nga estudyante ang may kahimuan sini samtang ila man ginatutukan ng iban pa nga pwede mangin rason. Sa subong hindi pa mahambal sang direktor kung isa lang ka persona o kung grupo ang may kahimuan sa sunod-sunod nga bomb threat. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kay Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.